Nabyuganay sa aga, isaysay kay Kuya Hil, kuskus balungos kag madamo pa. Ini na mga programa, paghahatag ka sadya, sa ASFM magtutok na. Sa ASFM, sa ASFM, magpamati ka na para malingaw ka. Sa ASFM, sa ASFM, 106.9 sa FM ta. Nabyuganay sa aga, isaysay kay Kuya Hil, kuskus balungos kag madamo pa. Ini nga mga programa, maghahatag ka sadya, sa ASFM magtutok na. Sa ASFM, sa ASFM, magpamati ka na para malingaw ka. Sa ASFM, sa ASFM, 106.9 sa FM ta. 106.9 sa FM ta. Sa ASFM, aton ini pamati na.